Mayong hapon sa tanan. Ako gali si Lerma Tapang, 70 years old, taga Iloilo City. Bilang isa ka ginikanan, kung may ginainubo sa pamilya mo, ano ang imo ginabatyagan o kung kakakita mo sila nga gabi na rukoy sang ubo? Bilang ginikanan, ako naworid gid ko nga makita ko nga akon mga bata nga binarukoy kaubo. Hindi ako katulog kay siyempre apektado man ako. Good. Ano ang nagbago sang sugod nga nagamit ka or ginagamit mo sa imo bata o kung pamilya ang no cup relief patch? Umpisa nga nagamit kami sang patch nga ini. Nagatagid kaayuhan sa akon mga bata kag daw naglesson man ang akon kabalaka sa ila. Okay. Ano ang nagustuhan mo sa paggamit sang no cup relief patch? Ang nagustuhan ko sini kay daw ginasuyop yagid ang akon nga plema sa akon dughan kag likod. Okay. Ano ang epekto sini sa imo o kon sa pamilya mo? Dako gid nga bulig ang epekto sini sa amon nga pamilya. May side effects bala ini? Wala man ti side effects. May baho? Wala. May overdosing? Wala man. Ma-recommend mo bala sa iban ang paggamit sang no cup relief patch? May dako gid ang akon nga ibulig kay i-recommend ko gid niini sa akon mga amiga kag sa akon nga mga kaingod sa amon panimalay. Madamo gid nga salamat. Madamo man nga salamat. Oh.